Posibilidad nga pagbalik sang face-to-face dinagyang sa madason nga tuig, ginapananaw sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Level up nga selebrasyon sang festival, lauman sang pumuluyo. Kag turnover sang Smart Color Block sa Iloilo City Government, ginhiwat. Proyekto nagalaom nga makabulig para sa turismo sang syudad. Duha na katuig nga nangin virtual ang dinagyang festival, pinaagi sa digital platform, bangod sa pandemya. Pre-taped ang mga performances, kag ang mga ginapatigayon nga activities, agud makasunod sa gihapon sa health protocols, samtang nagaselebrar sang pagtuo kay Senyor Santo Niño. Sa karon, nagsugod na ang pagsinapol sang IFFI, kag sang lokal nga panguluhan, agud madiskusyonan ang posibilidad nga pagbalik sang face-to-face dinagyang. Ginakonsiderar ang pagbalik sini, bangod man sa amat-amat nga pagbalik sa normal sang syudad. Suno kay Mayor Jerry Treñas, mas maga-level up ang selebrasyon sini nga 2023. Yara pa lamang sa una nga bahin sa pagplano sang dinagyang ang IFFI. Kag apisar nga ginapananaw sini ang pagbalik sang face-to-face nga selebrasyon sang festival, nagapadayon sila sa gihapon sa pagpakig-angot sa Interagency Task Force sa lokal nga panguluhan, kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno. So right now, IFFI is in the early stage of planning for Iloilo Dinagyang Festival 2023. We are geared towards the direction na of having a face-to-face festival. But of course, kung ano man ang mga guidelines and protocols by the IATF and the city government and other government agencies, we will still adhere to that. So kung ano man ang manging desisyon sa aton nga mga ahensya sa gobyerno and LGU, kinahanglan sa gihapon sundon sa pagpatigayon sang Dinagyang Festival. Kabahin sang pahayag nga ginpagwa sang IFFI ang pagpasalig nga magasunod sa protocols kag anuman nga mga pagsulundan nga ipatuman angot sa Dinagyang Festival. So ang mga masunod namon nga mga plano for Dinagyang 2023, i-update nato ng aton nga mga kauturan, no? Once nga maplastar na naton ang mga nagkalain-lain nga plano sa mga nagkalain-lain man nga mga working committees for Iloilo Dinagyang Festival. Apisar sang pandemya, nangibabaw sa gihapon ang talento kag creativity sa mga Ilonggo. Kung madumduman, nangin grand winner ang Dinagyang Digital sa Association of Tourism Officers of the Philippines Pearl Awards sang 2021. Kag ginkilala man ini bilang Best Tourism Practice sa tunga sang pandemya. Ginpatigayon subong nga adlaw ang turnover ceremony para sa pagdonar sang Smart Communications sa Iloilo City Government sang Smart Color Blocks. Ini ang mga dalagko nga signages nga magadugang sang duag sa syudad. Magaserbe man ini nga landmark para sa mga turista. Ang seremonya ginhiwat sa Esplanade 4 kung sa diin ginpahamtang ang color blocks. Dugang man ini nga atraksyon sa Iloilo River Esplanade, ilabi na sa mga mahilig magpa-picture. Mapanami man sang proyekto ang palibot kag makaganyat sang madamo pa nga turista. We are proud to offer you and to support Iloilo City on their mission and vision to have a beautiful city. I think Iloilo City as the heart of the Philippines and as the city of love, talagang marami ang, of course, na-attract because of its beauty, cleanliness, and with this support of our color blocks, may it help you achieve to enhance the beauty of Iloilo City, and of course yung magandang esplanade natin, and this will light up the entire esplanade and give hope and of course spread love amongst the people of Iloilo City. Nagtambong man si Iloilo City Councilor Miguel Treñas sa seremonya, kag nagpasalamat ini sa bulig sang Smart Communications. Suno kay Councilor Treñas, lauman pagid ang iban nga proyekto para sa pagpasanyog man sang turismo sang syudad. Bago lang walin nga ni sa City Hall, ara to aton mga artists ang gapintan nila sa aton mga bridges, kaga panami pa sa aton esplanade. Ara to po namon si Manny Garibay, ginatunan pa naton kung ano pa naton mapaubra na mapatahom ang syudad sa Iloilo. Ang gakadto sa ga-appreciate sa syudad sa Iloilo, hindi lang mga local, mga Ilonggo,
damo nagakaladto ng mga turista. Like yesterday, may mga taga-UP halin sa Manila na tahuman gid sa siyudad ng Ilo. So like this, sa amo ni mga projects gapanami gid sa aton na siyudad. So palakpakan ta gid ang smart communication sa ila pagbuhilig sa pagtahon sa siyudad. And rest assured sa inyong mga proyekto suportaran gid sa aton city government. Ginpasalamatan man sang Smart Communications ang Iloilo City Government, ilabi na kay Mayor Jari Treñas sa paghatag sa ila sang kahigayunan nga makabulig sa syudad. On behalf of Smart Communications, we thank you for this opportunity to partner with Iloilo City, Iloilo LGU, and we hope to continue our partnerships in the future with whatever programs, activities, and visions you have for the city of Iloilo. Ang syudad sang Iloilo ang padayon sa pagplano kag pagpatigayon sang nagkalain-lain nga proyekto agud mapauswag pagidang syudad kag makabulig man sa ekonomiya kag turismo. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.